Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan, responsable.
Kamusta naman sa ating mga pinalangga ng mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Siyempre, welcome sa aton Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. TGIF na naman kita, Tita Wilma. Thanks God it's Friday. Hulyo 17, tuig 2020. Kadasig sa mga inadlaw, hindi lang mapaktan. Pagligad adlaw, sinimana na dayon, binulan. Ado kasan ulang, pero ari gihapon pa dayon kita. Nga nagapakig-away sa coronavirus disease or COVID-19. Pero sa nahambal ni neton sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati, hindi kita magpapierde sa COVID-19, di ba? Padayon kita nga magapakig-away. Sa pihak sang aton ginaatubang sa karon magluwas sa problema sa aton tag sa kapagpangabuhi, pati na sa aton trabaho sa pagsinalayo, dugangan pagid sining virus nga bilog nga kalibutan ang apektado. Tanan apektado pati aton trabaho, syempre kontrabaho na ganing income problema, ekonomiya sang pungsod, yes, nabutang man sa ital-ital, kadamo-damo na gid sang nadulaan sang trabaho, no? Masubuin na para sa aton. Kay syempre kita trabahanti man na do ano balabat siyagon, especially kung ikaw iya ang head of the family, nga wala ikaw sang isuporta sa imo sa ni pamilya, ilabi na sa kinahanglanon adlaw-adlaw. Dugangan pagid nga manog umpisa na iya ang klase. Ang kinahanglan tama gid iya kamahal. Ang kinahanglan gid iya magasto kagid kwarta nga dako tungod sa kinahanglanon sang kabataan. Kay ting iban ara lang sa panimalay mo, di ba? Ang iban ara lang sa panimalay sa online classes. Hindi man sa gihapon mapatigayon ang face-to-face classes iya. Pero karon tagdugo nato na kay miara iya gina-consider sang deep ed mo, no? Ang mga low risk areas para sa face-to-face classes. Pero tandugon na nato ng COVID-19, siyempre kita iya diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Sa gihapon nagapabilin kita sa MGCQ, na Modified General Community Quarantine. Kag amat-amat na makita man naton sa mga nagligyang simana, pasalamat kita tungod mahinay, no, ang dadalagan sang pagsaka sang numero subong iya porte gatimbuok sa bilog nga Pilipinas. Ang pagsaka sang nagakaapektuhan, nagakatapikan sang virus or malapnan sang virus ngayon. Kag diri sa aton sa siyudad sang Bacolod kahapon, 5 ang nagdugang, tipila na subong ang aton total nga mga infected sa COVID-19, 72, sobra 200 na ang sa probinsya sang Negros Occidental. Mga anak, padayon lang kita. Hindi kita surrender o kung magpapierde sini. Kinanglan psychologically, bato kita. Positivity sa aton, kaugalingon, aton gid inahimuon. Hindi kita magpakahuyang kay once magpakahuyang kita ka manginega kita, ay mahuyang man ang imo sining nga resistensya. May tendency nga magkahuyang man imo immune system. Tekon hina immune system tip nagatumbo-tumbo ginayang virus, diba Tita Wilma? Yes, Tita We. Katuay na tontong hambal ni Tawe kaina ang face-to-face classes. Kaya ang DepEd or Department of Education ginakonsidera nila sa karon ang pagpatigayon iya sang limitado nga face-to-face classes sa mga lugar nga ginakabig low risk sa COVID-19 infection. Tenghambal naman ni Education Secretary Lenore Briones, ila na gintalakay kay Presidente Rodrigo Duterte kag sa mga miyembro sang gabinete sa isa ya conference nga ginpatigayon sa tinalikdan nga gabi, no, Miyerkules ng gabi. In kaso sunod sa iya nga madayon ang plano nga ina, itala na nila ang klase once or 2 times a week. Na amo ng face-to-face. Tibisan mag once or twice a week lang mga anak. Kung matimingan mo nga nagalupad-lupad, kaya nagapangita sang dapuan si COVID-19, ang virus ngayon na anong matabo? Nan. Para naman nga mangin qualified sa limitado nga face-to-face classes,
Ang hambal naman ni Briones dapat anay hibaluon sang IATF o sang Interagency Task Force ang lugar nga mas makabig iya low risk sa virus. Kag dapat man sunod sa iya nga masiguro nga may nagakaigo ini nga facility para mapatuman ang minimum health standards nga ginapatuman sang gobyerno pareho sang social distancing kag ang pagpanghugas iya sang kamot. Kag dapat man sunod sa iya nga ang mga eskwelahan may ara sang nagakaigo nga supply sang bulong kag mga malapit iya sa health facility. Kay hambal man una may dumduman gina nato ng hambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi dapat pagpahinugutan ng face-to-face classes tub-tub wala pa bakuna sa COVID-19 sa pungsod. Pero ano ina, balagini kanan. Handa ikaw sa pagrisgo sang ikayong lawas sang bata mo na sa pagbukas sang klase or sa pagsugod sang klase nga natala na August 24. Kaisa na lang kasi mana, tapos bulan na, Agosto na, butong-butungon lang na, 24 na. Di ba? Kung ara sa balay kag masarangan tiyo, kung ara sa balay, ang ginikana nagatrabaho, paano matudluan ng kabataan? Paamo na bala? Ti kung ang ginikana naman, nga pigado na kita, ano man lang ang aton ni educational background, ano ang aton ikasarang sa pagtudlo sang kakinahanglanon sang kabataan sa ila pagtuon. Na, di ba? Kag mabudlay man sa bahin sang aton mga teachers. Na, kag sana siling na naton tungod sang epekto sang COVID-19, ordinaryo nga trabahante, kadamo-damo sang nadulaan sang trabaho, di ba? Kag ang masubo pag itong kahapon na ginahambal naton sa inyo, di ba nga mga kauturan naton, mga upod man namon sa trabaho sa media, nadulaan na sa trabaho, especially ang mga empleyado sa ABS-CBN tungod man sa wala pag renew sang franchise sang amo iya nga TV network. Tibilog sobra 11,000 iya ka mga empleyado apektado diri sa aton niya sa Bacolod, pila mga 80 plus na 81 I think. Ada kita nagaupod man sa ila sa mga sitwasyon. Ti subong ara ho singgitan niya nga ibalik ang franchise sang ABS-CBN, di ba? Ibalik ang prangkisa sang ABS-CBN amo inang ginasinggitan sang solid ka pamilya sa noise barrage sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Ina matapos man nag-announce kahapon ang network nga mamuhin sila sang pila ka mga empleyado nila matapos naging basura sang kongreso. Ang ila sa niya application sa pag-renew sa ila franchise. Tikaupod man sa noise barrage sang ABS-CBN ang pilaman ka mga kapamilya, dito iya sa isa ka barang 471, mga upod man dito mga madre, religious groups, ang nagpatigayon sang pagrosaryo, nagsindi sa mga kandila, ginpangamuyo ang mga empleyado sang network nga sila liwat hatagan trabaho kag mabalik ang ABS-CBN. Tuod na damo-damo gidya ang nagapangamuyo sina. Tungod para sa ila, dako nga bagay ang pagpangamuyo para mabalik ang prangkisa iya sang among network. I-quote ko lang ang hambal sang isa ka madre, ang hambal sang isa ka madre, si Sister Teresita Alo, sila niya sa tutuod lang, ang wala pag-award sang franchise ninyo, ABS-CBN, nasubuan kami kaya nga dako ang nabulig sang ABS-CBN. Especially sa broadcasting, siling niya. Especially sa broadcasting, nga ila ginasunod tungod sa mga issues. Pagkatapos ipasira nila, nga inatungod wala sila ginsuportahan sa dadtong panahon sa eleksyon. Amo ginahambal ni Sister Teresita Alo mo. Siling man ni Norma De Leon sa Prayer Battalion for Truth and Justice niya, tama kanabaw sang rason. Tama sina kanabaw nga rason sa niya. Too much already. Niya, we feel so helpless. Kag napinsira namon nga, prayer na lang ang amon mahimo gid. Niya, I think the best weapon
now is prayer. We are praying the rosary kay ang pagrosaryo is the strongest weapon against evil. Amo na ang iya sininga ginpabutyag man. Kay tinikigbahin man sila sa amo iya nga noise barrage mo, di ba? Kag magluwas sila sa Amerika, ha? Damo-damo man ang nag-upod iya sa noise barrage dito. Upod na tong 67 years old nga si Marilyn Pequeña, na? Isa kag si Marlon Avaro nga isa ka food delivery rider. Nagsunod man sila sa protocol nga social distancing, no? Ginkadtuan man sa pila ka mga Pinoy ang noise barrage for press freedom. Halin sa East Coast, tubtob iya sa West Coast. Di siling gani, nila kasubo man mo. Hambal gani ni June Del Rosario sa ABS-CBN ang Global Managing Director niya. This is really a work of tyranny. This is a work of somebody who seeks to silence the voices of people so that the country can be ruled with impunity. Kaya nga, ang ila nga pagpakigsimpati, ang ila pag-empathize ara sa mga trabahante nga madulaan sa sitwasyon pa naton sa karon nga sabihin nagapangatubang kita sining pandemic nga COVID-19. Tapos, pasugtan niya sa IIT kung makasulod sa pungsod ang mga foreigners, ha? Magsulod yung mga foreigners sa pungsod naton. That will be on August 1. Umpisa na nga makasulod sila dire. Ay kanami gadya gayuhom, gadya si presidential spokesperson Harry Roque mo sa meeting nga ginpatigayon. July 16, ginaprubahan ang pagpasulod sa pungsod sa foreign nationals nga may long-term visas. Pero sambal ni Rocky, may mga kondisyonas man ng IATF mo para sa mga dumuluong iya nga magasulod diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Amo ginayang hambal niya nan. Dapat suno sa iya may ara nga pre-book accredited quarantine facility kag pre-booked COVID-19 testing provider para sa aton sini nga mga o kung para sa mga dumuluong nga magasulod diri iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Puro lang ang ginahambal ni tawid o kabugat sa dughan, di ba? Mabugat gid sa aton dughan. Pero sa pihak sang tanan may swerte pagyapon nga tawo galing di sa aton sa Pilipinas mo. Nangin maswerte siya sa sala nga ticket nga ginatag sa iya sa lottery, nagdaog sa iya mo na siling blang nga pon swertihon kagani, swertihon kagidiya, ha? Kung para sa imo bisan sa ano nga paagi maangkon mugid inaya mo na natabo sa isa ka lalaki dito sa Detroit, Michigan. Natagaan siya sang sala nga lottery ticket. Abi ninyo swerte gid siya nagdaog siya $2 million tungod sa husto nga resulta sang numero nga nagwa. Amugid ang numero sang ticket nga ginhatag sa iya. Ang istorya sang Michigan Lottery, ining lalaki nga ini nagkadto sa isa ka gas station sa East Point, Michigan. Para nga tughungan hangin ang roida sang iya sinisalakyan, napatugong siya hangin. Kinahanglan man suno sa iya nga ili siya sang air machine. After that, nagpangayo siya sang isa ka $10 Lucky 7 scratch-off ticket. Ang hambal sang lalaki sa lottery company, ang clerk siling niya, ang hambal sang lalaki, ang clerk naghatag sa akon, instead nga $10 ticket, $20 bala nga ticket ang nahatag sa iya, bis nga puloon, bintihon, kumbaga. So, nagsala, no? Niya, pero, he offered, gitanyag nga bayluhan ang ticket. Pero, may ara nga daw may naghambal sa iya nga niya taguan na lang. Kag nalipay gid siya, ha? Pero ang lottery company nga ini, wala naghatag sa ngalan sa lalaki, syempre para man sa iya proteksyon. Nagkuha lang suno sa ila, ang kumpanya nagpahayag, nagkuha lang ang lalaki sang lump sum nga $1.3 million imbis nga $2 million. Dira bala mahambal tagid nga ang Ginoo ya may paagi gid kung paano niya kita matagaan grasya basta maayo lang
kag para sa kaayuhan ang katuyuan, di ba? Isagid ina iya nga dapat perminaton pasalamatan kag pangamuyuan. Kung swerte mo gid Tita Wilma. Hindi ba la? Yes. Okay, alaong na 49 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na nadira mga late tuners. Ang gapaupod sa aton. Gaupod kay Tita Wilma sa ilang mga transistor radio. 684 kilohertz. Yes. Salamat kag mayong hapon sa inyo. Kagara man sa social media, sa Facebook Live, Action Radio Bacolod. Sa iton nga website, pwede man kamo makalag-in dira, kay may live man kita dira. www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa YouTube, pwede man kita maka-updenay. Search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod, This is My Life. Pero syempre, ato na matakong nga lilentunon para sa inyo tonight. From Eddie Gormy, it takes too long to learn to live alone. I leave the from Eddie Gormy para man sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati. Ay launa 52 na relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pili naton ka mga importante nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Ala 1:58, syempre mine, ang ato na panyawan liniment, na? Panyawan liniment para ina sa aton man mga kauturan nga nagaproblema sa ila sini arthritis o rayuma.
sa ila sini nga mga barikos. Nami pagina siya sa mga nagabutod-butod ang tiyan o kung sakit sa tiyan bala na nami pagina siya sa aton pagid mga kabataan. Sa mga pilas-pilas basta bago nga pilas, syempre hugasan, patuluy balas ang panyawan li naman. Kaya ang panyawan manunggal ina siya. Puro-puro nga duga sang manunggal. Makabuligid pakuyom sang pilas. Kaya syempre, makabuligid sa inyo mabatyagan nga pagpalanakit, pagpalangalay, sang inyo sini mga kaugatan, kag sang inyo mga kaunuran, kag mga katulanan, especially inyo iya nga mga joints. Ang atong sini panyawan li naman, produkto sang said market, as ang said pharma, nasa din ang distribute of course among said marketing. Pwede mabakal ang panyawan li naman sa mga butika kag tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man samon sa syudad sang Bacolod, ari available sa mga butika nga nahamtang sa tubangan sang Corazon Locsin, Monteliban Memorial Regional Hospital kag diri man sa kilid, no? Kag diri man sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing kay Miss Eva Sangco. Joy, laughter and tears. Okay, Tita Wilma, mayong hapon lang dali sa mga nagaupod sa aton, Virginia San Antonio Pinda, Aksyon, Tita We. Ga-monitor gid kami diri always sa may barangay Estefania. Malingaw gid kami magpamati sa imo program. Salamat gid ha. God bless you and keep safe. Tita We, happy listening lang da kay Nanay Amparo Ligada dira sa Sitio Bita sa May Cadiz. Yes, kay Inday Annabel Garcia. Mayong hapon lang dira. Nagaupod man sa aton karon nga hapon si Nining Mopra Sobri Vega. Ning mayong hapon, madamo gid nga salamat sa imo. Kag Hinidino Cadiz, Batsmate, good afternoon, thank you. Kag sa Bats 78, dira sa Bata High School, salamat. Kay Alan Pagia, suki man nato ni natag sa iya kahapon. Kag yes, kay Miss Nieves Rafal, thank you, Gil. Mayong hapon, halong man kamudera. Kay Judith Pama, mayong hapon. Kay Alida Sanap, Tita Wilma, Pagwitlihog Ever Sure, Marketing sa Escalante Branch. Thanks and God bless sa imo man. Kay Hazel Maipal, pa-shout out gali sa family di Molobrido, kag Lapian family diri sa may Kanduni. Salamat halin kay Blessel May Lapian. Ara na lang si Francis Demko, mayong hapon dito Patamyolo family Dimko, Painugan family Tenalyon, Galantaw ko live from Manila. Kay Daisy May Sadaya man Patamyaw lang ko sa family Sadaya, kag Tuhaw family sa barangay Mandalagan. God bless. Kay Jocelyn Kalamaan. Kay Inday Chino si Sir, kada hapon, mayong hapon. Yung nila Tarosan, Miss Seven Heaven. Thank you, kids. We, kamusta kayo dyan? Maring Inday, salamat, kids. Pa-shout out dito sa family Abiliar, Caguerrero. Ari kami diri subong sa San Carlos City. Halong kids. Si Glory Vidaha, nag-upod man sa Eton from Kuwait. Gani, daligid lang. Ang aton may now. Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Produkto ini sang Dr. Alfred's nga may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval. Na ining 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Pinaka the best ini sa mga bata, no, sa mga nanay pagin nga bagulang nagbata kag nagapasuso nga mga nanay, di ba, sa ilang mga baby. Maayo man ini sa mother's health sa ikayo yung lawas ng iloy nga hindi bala matamaan sang ila sini paghugos kag nagapalikaw man sa ila sa bughat-bughat, especially kon bagulang kamo nagbata, di ba? Kag nami pagid ni siya sa mga nagaedad 60 years old and above. Kay nga ati tawe. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, but sinon Stevia, natural sweetener na iyaway na siya sugar. Ang gapatamis na ang Stevia nga ina. Tanong man na siya, di ba? Ini ang kompleto sa proteins, vitamins, kag minerals nga makasiguro kag nga natural, organic kag wala man sang preservatives. Pwede ba bakaling Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia sa inyo dira mga suki nga mga butika. Available sa tanan nga Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy.
Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong sender sa sininga hapon, naghambal siya, isa siya ka LGBT, no? Isa siya ka miyembro sang LGBT group. Kag nagapatawag lang siya sa ngalan nga Andrew, taga South, no? Taga South, si Andrew. Game paagi niya sa aton sa niya Facebook account, personal nga account ni Tito Wilma. Gani ka mo man, pwede man ka mo dira makapadala sa inyong mga istorya, masubo man, masadya man, nakuha ninyo leksyon o kung pwede man ninyo magamit bilang inspirasyon o kung nakuhaan ninyo inspirasyon, yes, Tita Wilma, kag sa iban man naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, makuhaan man magamit man nila bilang palahinandigan sa adlaw nila nga pag sinalayo or pagpangabuhi. Problema nga luyag man ninyo idangop diri sa This Is My Life, pwede kid, no? Matagaan man naton sa aton personal opinion kag aton man personal nga advice. Search nyo lang personal account ni Tito Wilma sa Facebook. Wilma Antupina Sugaton. May send message, click nyo lang, padala nyo da. Okay na? Stawe lang na makabasa, wala na iban. Ang atong tagpadala sa nahambal na naton, nagapatawag kay Andrew, kagang iya siya mensahe nagasiling. Dear Tita Wilma, pasensya nga hindi ko mahambal ang akon ngalan nga tuon. Tita, tawagan lang ako sa ngalan Andrew. Kag isa ka taga binalbagan. Isa ako kanan pastor sa education. But sa ngayon mga teacher sa tani, no? Kag isa man ako tita ka LGBT. Okay. Miyembro man siya sa LGBT group. May amigo ko nga tawgon talang kay Doms, taga bukid sang binalbagan. Hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Kay desidido gid siya nga lalaki ta, kag hambal niya. Biskan hindi ko girl, okay lang sa iya. Hambal niya. Anho niya kuno ang girl kung ginainto man lang siya. Mas maayo pang pareho sa amon kay tuod magpalangga. Pero wala ko pa man siya nasabat, Tita Wilma. Kay nahadlok ako. Kay first time ini. Isa pa, Tita, always sa amon balay siya nagakadto. Kag nag-worry man ko sa call, text, and chat niya sa akon. Ta-help man ko bi kung anong himuon ko, hindi ko ka-focus sa akon obra. Salamat, kid. God bless and more power. Ta hindi lang pagbasa, okay. Andrew. Amo na lang na siya tuto Andrew, no? Andrew, amo inang iyagin patawag sa iya sinimansay gin padala sa aton, hindi inang iya matutuod nga ngalan. Lain mo ng iyo sining Facebook account nga. Anyway, sa imo, Andrew, salamat gid kag maayong hapon sa imo. Una-una sa tanan, halin sang primero gid nga ginahambal ni Tito Wilma, ano man ang gender mo, ginarespeto naton ina. Babayi ka man, balatyagon mo lalaki, or lalaki ka man, balatyagon mo babayi, ginarespeto naton. Kay kamo may balatyagon man. Kag kamo, may tagipusoon man. Di ba la? Kag sa realidad sang aton sosyedad sa karon nga panahon. Makita naton ang mga nag-excel, di ba?
kadamo sa mga LGBT nga ma-explore nila ilang mga talents. Yeah. Mapakita nilang ilang mga kaalam kag abilidad na may ara man nga mga hindi maayo na may ara man nga maayo pareho sa normal nga tao. So aton ina sila dapat man respetuhon. Pero kung ang aton pa mga olds, ang aton hindi man tanan nga mga olds kay karon basi mag-react man ang aton mga senior citizen na malaghong man na, may ara na yung galaghong, may ara man nga nakaintyende. Ang iban nga ginikanan makabaton kung anong ila bata, may ara man nga hindi makabaton. Depende man ina sa prinsipyo sang tagsa-tagsa. Pero tutuandro, religiously, kung ibasi man naton sa Bible, di ba, duha lang ang gintugas ang mahal nga Dios. Babae kag lalaki. Tinaghambal ka di, ang hambal sang lalaki nga ina, mas maayo na lang nga magpatol siya sa pareho mo sang sa tuod-tuod nga girl nga intuon man lang siya. Vice versa, may mga lalaki man nga amoy nang ginahimo sa mga babae, di ba? Nakadepende na sa ila. Bisan magsiling si Tita Wilma nga hindi ka magpatol sa iya o kung hindi mo siya pagbatunon, kung imo desisyon kag kagustuhanan, why sa gihapon sang choice si Tita Wilma. Kay kun ako ya ang imo pamangkuton, although nga ginarespeto ko ang inyo komunidad, hindi gid ko ya konforme. Ha? Sa alibutod kumbaga, dalong ba? Sa alibutod sang akon Balenciago. Oo, okay ina. Nami inyo relasyon kay kung kaintindihan na man lang kag compatible man ka mo, okay lang. Ha? Kag makasiling kita nga, nami man gani sila, kag waaya bala siling sa publiko, galadlad gid, amo ng term nga ginagamit nila, no? Galadlad gid. Tapos hindi namin ginapakita. Ako ya hanga, kuya sa mga LGBT nga nagapakita sang ila natural. Pero, ang respeto sa ila kaugalingon ara sa gihapon. So bisan amo masilingab amo na ang iya pagkatao ginarespeto gina siya kay hindi siya ya bala pareho sang iban na kay pareho man na sang normal nga babae kag normal nga lalaki mo, may ara man nga nagaparespeto, may ara man nga wala sang nagaparespeto, di ba? Karon balikan naton ang imo sini problema kay suno sa imo nagaka-disturb na ikaw sa mga call, text, chat, mga muna sa imo, ara sa imo ang desisyon. Kung bala, batunon mo siya, anong padulungan sang inyo relasyon sa uli. Bala, mangin komportable ikaw, mangin malipayon ikaw, ara na iyagidya sa imo to mo, or inda, yes, Andrew, ara sa imo ang desisyon. Kung ano, abi mo, isa lang gid maswestyon ko, kay ti, hindi ko ya kadiretsyo, hatagid sang akon advice sa sinanabahin. Kay hindi man ko gusto nga mangin one-sided ako, no? Ang pagpangamuyo, kid. Ha? Ang pagpangamuyo, Andrew, sa mahal nga Diyos, ipautwas mo sa iyang unod sang imo balatyagon kag sang imo pamensaron nga giyahan niya ikaw kung ano ang maayo nga himuon mo sa imo sitwasyon sa karon. Desisyon nga sa diin makahatag sa imo kalipay, nga kahatag katawhayan sa imo pagkatawo kag kalinungan. Kag kung magpangabuhi kagin man sa ulihi, wala ikaw sang hinulsunan. Ara sa imo ang pagdesisyon sina nga bagay. Wala ko nagsiling nga hindi, wala ko nagsiling nga huo, binag-binaga, Andrew ang tanan. Kag sa pagdesisyon sina sa nahambal na naton, magpangamuyo ikaw, kag ikaw man mismo ang nagpangabay, sang ini nga ambahanon nga aton man, ipabati sa imo kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, halin kay Gary Valenciano. Natutulog ba ang Diyos? Nan. Ba?
Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang Nga nagpatawag kay Andrew sa nga binalbagan. Salamat kit sa pag-share mo sang imo sa ni istorya sa kabuhi. Imo problema nga ginaangkon sa karon, isa lamang ina kapahina sa imo kabuhi or makabig man naton isa ka chapter kung hindi pahina man. Ha? At least nga makapangonseho ikaw na sa kung ano bala ang matuod ka kung ano balang dapat mo himuon binagbinagon mo ang sitwasyon. Ang hambal gani diri ni 97 or 76 tawid na no man ang mataman. Apat na gilang bro. 7645. Hambal ni 7645. Good PM Tito We. Ang akon ma-advise sa imo letter sender ara sa iya ang pagdesisyon. Kung makita mo nga palangga kaniya, why not? Pero hindi lang magsalig kay may tiun gid nga mangita gid siya. Kay isipon mo kag basahon mo ang Bible, ang babae para sa lalaki, ang lalaki para sa babae. Ti ikaw gid siya. Nahamot ante. Go. Amo na lang na mahambal ko. Si Amansya Intana Inis, ang barangay Himamaylan. O mayong hapon, salamat gid sa imo. Kaghalong man kamodera. Good PM to please greet lang kay Mama Mona, Lola Linda, kag Joy, kag kay Inday Divine. Kag ang mahambal ko lang sa sender. Halin sa Genesis chapter 1 verse 27. So God created man his own image. In the image of God created him. Male and female created them. Raymond Pinida niya. Raymond, salamat yan. But silingon na ni Raymond, ang gintugas ng Diyos, duha lang, babay kag lalaki. Okay, Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon, ay maulanon nga hapon, Tita We. Gaulan da sa inyo? Okay, thank you, Gid Maria Luz Grijaldo Makunat. Bambi Javier, Dulendo pa shout out, Tito Wilma, si Mama Liza Javier, sa First Road, Barangay Takuling. Nagapamati man sa imo subong. Siyempre, diraman kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace. Salamat man.
Binang ti Arbilya pa shout out tita sa family Arbilyar sa Guerrero ari kami diri subong sa San Carlos City. O ara kamo da. O sige halong-halong lang kamo ah. Ari man nagapud sa iton sa sininga hapon si Inderona Rihidet Rava. Good afternoon kag salamat man. Alas 2:18 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga commercials. This portion is Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo. Hindi naman, alas 2:25 Action Radio Philippines Standard Time kung kinanglan ta kwarta, tinanglan ninyo kwarta, kinanglan gid, no? Sa nagaproblema iya sa pagbukas ng klase kung sa inyo man mga negosyo o kung ano nga problema na hanungod sa kwarta ka gusto ninyo mag-loan. Ara ang Golden Sand Finance Corporation, ha? Kadto lang ka mo, bisita ka mo, or tawag ka mo sa telepono 434-8788 kung sa 707-6730. May cellphone number man 092570882424. May ara sila real estate loan, car loan sa mga teachers, pwede man kamo dira magka-loan, salary loan, SSS, JSIS, car, motorcycle loan, o kung personal loan, pwede gid. As long as ma-meet ninyong requirements, kompleto, madasig ang pag-process, madasig ang pag-approve, kag manubo ang interest. Very accommodating pa sila kung magkadto ka mo personal. Yes, buligan nila ka mo, no? Ang Golden Sun Finance Corporation ara dira nahamtang sa corner LN Agustin Drive kag Lopez Haina Streets, Bacolod City. Pakadto na siya sa shopping daw Biyernes gid para kay tawe ba. Dali lang gid bala. Kay Erwin Gonzalez watching lang ko di Tita Wilma. For sure upod mo da si Coco kag si Inday Giselle. Ha? Tita Wilma always gid ko ga monitor sa imo program pagwit kay mama ko Titing Valencia kag mga kids ko sa balay kay Lance, kay Kisha kag kay Zian Matthew. Salamat man. Monitor lang kami gyapon ni Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorious. Thank you gid Tita We. Yes, Edilaw, salamat man sa imo kag mayong hapon laman dira. Sa Pacheco family, di Baguio family, kaselo kag sa mama ko nga nagapamati gid sila subong sa program mo Tita We. May Reese kag kay Giselle sang Agisan, halini na kay Nico Pachelo, kag kay Maria Mahilom Tihok Duayan. Good afternoon Tita We. Okay, salamat gid ha. Kag adaman ka upod sa ito online si Nanay Akay Balendez, salamat gid sa imo dara. Halong gid ka mo sa virus. Okay, alas 2:27 Action Radio Philippines Standard Time. Ang aton ma-share sa inyo sa sininga hapon. Ang ma-share naton sa inyo karon nga hapon, ano ganito Tita We ang ma-share ko sa ila sa sininga hapon. Hindi lang siya, na? Hindi lang ina tuto JM. Sa mga palakaon na lang sang mga palakaon sang noodles, palakaon ka noodles, amo na lang nang share ko sa inyo karon nga hapon, ha? Hindi lang na siya anay. O sa mga nagkakaon sang noodles, ariho, na? Lipot lang ni siya, wala ko ni siya gina-promote, wala ko ni siya gina-promote, gina-share ko lang sa inyo, ina para man sa aton safety. Kaya nga agin share man isang akon friend from Jakarta, Indonesia. Kay tuod gid man, hindi gina madikawan kun man groceries sa mga nanay, di bala mabakal ka mo noodles, say nang ginatiganan nyo lang bala nga masiling tabla nga kung malang-alangan, may ara ka mo kuhaon kag lutuon na pero may ara gid nga mga kabataan kag ara man mga young ones nga mahilig sa noodles, di ba? Why naton kamo gina-discourage na? Kag for sure aton mga kauturan during lockdown, during quarantine,
kabaton man kamo sa mga noodles, di ba? Yung mga instant noodles, why ko yung sa may ginahambal ko na nga klase, ha? Kaya usual na ito nga ginahimo, di ba? Pabukal kita tubig. Pagkatapos, pagbukal sa tubig, ilunod na ito ng noodles, di ba? Pero ang dapat himuon naton para safe, no? Kaya pagpabukal tubig, ilunod na ito ng noodles, iula ta ang tubig nga ginpabukalan, pabukal taliwat. Pabukal taliwat, kag amo ang paglunod sang do nalapuhan tabala na ang noodles. Kaya nga kung mapabukalan mo kag maula tung una, makakasman ang borax, ang borax nga gingamit sa paghimo sang noodles. Makakas ina, 'di ba? Pagpabukal ta sang tubig, ilunod tang noodles. Dason ko ni kwaon tang unod nga noodles, medyo doon nalapuan na siya, medyo half-cook na siya. Kuwanting tubig iula ta, pabukal ta uli. Kag pabukal amo na paglunod, kag amo na paglunod ninyo sang iya panakot. Para safe, para makakas ang borax. Ang borax, ano gani na tawe? Makadulot ina sang cancer. Okay. Kag kun ano pa nga balatian. So, ina lang niya, gamay lang ina akong mga ma-share sa inyo. Pero, himuan nyo lang. Sa mga palakaon sang noodles, sa mga palakaon pagid sang kanton na paglapuan nyo, abin nyo mo na hindi lang pabukaliwa tubig, okay? Yes, amo lang niyang lipot ko subong nga ma-share sa inyo karon nga hapon kay nga kadamo-damo gid sa mga kabataan nga mahilig sa noodles magkaon. Iban gani patuluan lang nabubuan lang ininit tubig kag takluban dison kaunon nan. Pwede man na siya ining sa cup bala. Butangan mo sang ininit nga tubig takluban pagkatapos dugay-dugay titison mong ininit nga tubig. Then butangan mo siya liwat kag amo pagtaklob hasta nga maluto siya. Gets nyo mga bata? Yes, Tita Wilma. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na naidiraman mga kauturan sa inyo man pagkinahanglan sang mga preska kag mga matahong nga bulak. Personal ninyo nga pagkinahanglan o kung saan numan nga mga events dira, numan nga mga kahiwatan, gusto ninyo punihan or dekorahan sa mga matahong nga bulak, dala na iya ang arrangement. Ara lang sa sa Johnny and Christine Flower Stand. Ang Johnny and Christine Flower Stand, ara nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center. Sa likod sang Bacolod Bay Center, amo ina din ang Ferrero Street. Pwede man ninyo sila mag-contact paagi sa pag-text o kung pagtawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si may kagsitintin nga magasabat sang inyo sini mga enquiries. Yes, pwede ninyo ina ma-package sa ila. Okay? Yes, Tita Wilma, relax lang. Balik pa pagkatapos sani. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 tao.
At sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ang banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Okay, alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time. Atin man ani Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala ini siya lamod chemical kag wala man sang malay ni side effects sa aton ikayong lawas. Kung kinahanglan mo, mabasko nga immune system, yes, the best nga immune system booster ng Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag magluwasin na nagahatag pa ini sang dugang nga supply sang oxygen para sa oxygen level requirements sang aton sinibilog nga lawas para nga kung maghuyang ang aton mga cellula or aton mga body cells to the rescue ni siya dayon para nga mapa-alert kag mapapisik siya bala nga mangin aktibo siya para hindi ka mo maghuyang. Kay kung maghuyang or mangin maluya ikaw, dasig ikaw tapikan sang virus. Ining virus nga sobra-sobra kung maghalit sa aton tanan subong. So kinanglan mintinahon ginaton adlaw-adlaw ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule plus pa ang paggamit sang face mask kag kung magwa kita sa aton balay observe man kita social distancing kag magpanghugas permis ang kamot pahanumdum ginaiya sang Dr. Pinoy Squalene Capsule kag ang positivity nga ginatawag ay hindi ka mo mangin nega
Inom kita Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw-adlaw plus himuon na ito ng mga health protocols para nga mangin maayo kang mabasko nga itong lawas sa adlaw-adlaw. Palaman ko tayo nun sa itong produkto kasag kag sa imo ginabatsyag ara nga itong Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mapagkalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. And too much in love. Kay Sir Roger Montalvo, salamat gid sir sa pag-upod kay Tito We karon nga hapon. Kay Inday Rose Salvacion, patamyaw lang sila da ni Irish Silo sa may pahanukoy from Mama. Good afternoon, Tito Wilma, pa-shout out lang kay Rich Johnny Cor, kag Family Pabilones sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Hali naman inaiya kay Tuto Nestor John Seva Pabilona. Salamat gid. Kag syempre kay Sir Edrica Ford na ang atong dala mga motorista labi na mga miyembro sa Auto TG dala sa Christine Taxi. Sir Edrica Ford, thank you so much. Mayong hapon lang, keep safe, no? Extra gid nga paghalong sa pagdrive sa salakyan kag sa pagdala sang inyo sini nga mga pasahero pakadto sa ila kaladtuan. Ang paghalong gid importante kay ang aton lawas isa lang. Di ba? Okay, Tita Wilma. Kay Sis J, good afternoon. Salamat kag mayong hapon lang dira sa imo. Ara ka man dira nagaupod. Kay sa Tuto Philip Ken Alonzagay from Tokyo, Japan. Thank you, Ken. Okay na? Yes, kay Ms. Margie Haneva. Salamat man kakainday Giselle Franco. Magabasa na si Tito Wilma sa aton sinitag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon iyang adlaw. Pero ang tisman, tamyawon anay na ito na nga dira mga kauturan nga nag-celebrate sa ila sini birthday, ang aton mga celebrators. Yes, happy birthday sa tanan nga nagasaulog sa ila kadlawon karon nga adlaw. Kag sa mga magasawaman nga nagasaulog sa ila sini wedding anniversary. Oh, happy 26th wedding anniversary. Dira kay Inde Melanie Robles kag kay Fernando Morales sa California. Da sila nagaupod. But anyway, thank you so much. Na? Keep strong. Despite sa mga trials, amugin na iyang life ta. Kinanglan magpakabakod pagid ka mo for more years to come. More life pagid and more happiness, di ba? Good health, importante ka. Yes, Tita Wilma, ito na horoscope. Sa itong horoscope sa karon nga adlaw, in Hulyo 17, tuig 2020, do Biyernes kagid bala tawin mo. Una-una ito ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amoy na mga nataw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Kinanglan Cancer karon nga adlaw mangin practical ikaw tungod sa kabudlay sang pangabuhi, no? Tungod man sining pandemic sa karon. Kung ano ang budget kinanglan paiguon. Kung ano ang imo na-allocate para sa amo lang gid sina hindi na magpasobra hugtanay na giniya pa subong Cancer. Kag suno man sa numerology ang mangin unforgettable moment mo full of happiness in return. Kon upod mo ang mga palangga mo sa kabuhi. Okay? Especially partner mo. Okay, maswati mo nga mga numero 2, 10, 14, 23, kag 40. Butter yellow is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Leo, kung ikaw isa ka empleyado, isa ka trabahante, kumbaga tawe, napakita mo naman ang imo ginaangkon nga abilidad kag kaalam pati ng imo style sa pagtrabaho ngabi mo inatanan dayawon gid sang imo boss kag ginadayaw kag gid niya mga maswati mo man nga numero Leo 2, 15, 22, 31 kag 43. Your lucky color is maroon. Kadto kita naman sa mga zodiac sign nga Virgo.
Ang mga Virgo ni tao Agosto 23 tubtub Setyembre 23 sa imo naman Virgo dako iya ang paglaom or dako man ang imo paabuton nga mangin successful ikaw sa patagsang paghigugma basta ang imo handom sa kaayuhan kag matinlo man. Ang plano mo, ang plano mo manumbalik idya sa husto nga banas. Himua ina Virgo. Wala sa makabulig sa imo kundi ikaw lang gid mismo. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 8, 12, 21 kag 27. Your lucky color, electric blue. Sa mga Libra naman, Tita Wilma, mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, ikaw naman. Kung ano man ang mga plano mo nga himuon, karon nga daw ipaiway mo na lang, anay, kay nga may mga upang, may mga problema, kag sigurado hindi ina mangin successful. Okay? Okay. Mga maswerte mo man nga mga numero 2, 7, 14, Justin 9, kag 25. Lucky color mo, mint green. Kadto kita sa zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman ito Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang mga Scorpio, pamati sa imo horoscope. Ina ba lang batasan mo nga kung makita mo, munuhon mo gidya, isa pa ang pagkapalahikay mo pagyan bo. Abi, kontrol-kontrolan na bala, bakig batuoy ina, kay nga abaw anak, ang balik sina sa imo 10 times, Kinanglan mangin positive lang ikaw, kag hindi ka magpangduwa-duha, kag hindi ka magpanghikay sa iban. Muna lang na siya. May suwati mo nga numero Scorpio 3, 12, 17, 22, kag 35. Your lucky color, lilac. Kag Sagittarius, sa mga Sagittaria naman, sa mga Sagittarius, mga natao Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, maswerte ikaw karon nga adlaw kung may negosyo ikaw o kung sa imo man trabaho, yes, subong lang na yung adlaw. Pero sa patang naman siyang paghigugma, sorry. Baliskag sang swerte, syempre sakit sang buot, broken-hearted, abo kaluoy man. Mga maswerte mo nga numero sa Sagittarius, 7, 11, 19, 35, kag 40. Your lucky color is oak brown. Batian mo na Batian mo na ang una ninyo, no? Ang una nga bahin sa mga sa mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga adlaw. Ang mga wala pa naton mabasa, relax lang anay, inom tubig pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
kaluian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtika, banat sa apat. Kung kamo nagapangita sa epektibo nga food supplement tungkol sa inyo problema sa inyo dugo, tungkol bataas sa inyo blood sugar, inyo blood pressure, ay naman, no? Sodium niyo, magnesium niyo, uric acid ninyo, siyempre na sa itong dugo. Kung magpa-laboratory test kita, amo na siya ang ginakuhaan nila sang test kung bala mataas o kung manubo ang imo level, no? Kung mataas ti problema, ginaya. That's why nga, ang aton mga kautulan, nagapangita gid sang epektibo nga food supplement ara ang Zenthone Plus Gold. Kaya nga ang Zenthone Plus Gold may gindugang iya nga extracted sang amarguso, may ara man mangustin, may ara man balunggay, ahos kag spirulina. Yes, ina mas nga ginpagbaskog para nga mas maging epektibo kag makasabat sa ginapangita mo. Siyempre, Zenthone Plus Gold, mabakal ninyo sa inyo mga suki nga mga butika, kag 14 pesos kag 50 sentimos gid lamang. Alas 2:53 Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma. Detain Jonah, na-mute ang song, ay hindi basta mag-play ta song, ma-mute gina siya automatically. Ha? Okay, Judith Palma, good afternoon. Thank you, gid ka kay Annabel Garcia.
madamo gid nga salamat man sa imo. Kag syempre kay Nanay Akay Balendez, again, salamat gid. Kay Lynn Tolentino Mizelan, good afternoon. Kay regards kay Sam kag sa bugos man nga pamilya, salamat. Jack Balan Berador, mayong hapon dito, ginigwit ko da family Vargas and Bello family. Sa Isabela kay Nicole Bello, gali salamat gid. Kag syempre Tita We, ara man si Indaylani Heromiano, no, sa The Pascapis, mayong hapon naga-monitor ako samtang nagapahuway-huway sa Duyan, na ara sa Duyan gasakay. Always listening to your program, Lani Heromiano from 6605. Okay, salamat gid ano, syempre may naga-call abi mo. Relax anay, kay tapuso ni Tito Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Ano na tato nga zodiac sign to Wilma? Ara nakita sa Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtub Enero 19, abi mo bala Capricorn kung may ginatago-tago ka nga secret, madiskubrihan ina. Pero hindi ka magkahadlok nga ipagwa ang kamatuoran. Ilabi na gid kun ara ka sa husto nga bahin. Basta ara kaya sa matarong, ay dapat kahadlukan, kinanglan kabalo ka manindugan. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 15, 24, 40 kag 42. Lucky color, silver gray. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ikaw naman Aquarius, baw, kung ano man dira mga pilermahan, ano man nga mga importante nga mga papeles o kung kontrata, hindi kagid magpadali-dali sa pagperma. Ha? Kinanglan o sisaon mo gidanay sang maayo. Pulo pamangkot anay kung wala ka naka-intyende. Isa pagid ka bagay karon nga adlaw malipaton ka. 1, 5, 21, 30 kag 34 mga maswerte mga numero. Gray is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ikaw naman Pisces, kung ano man ang importante nga bagay, ilabi na sabay sang trabaho mo, kinanglan ripasuhon mo gid sang maayo kay basi balahaw. May malipatan ikaw. Yes, basi iya may malipatan ikaw. Kay may pagkamalipaton ka man karon nga adlaw. Okay, Pisces, maswerte mo nga mga numero 9, 18, 26, 32, kag 36. Your lucky color is beige. Saylo kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman na taong Marso 21 tubtob Abril 19. Ang kabuhi, syempre, ang siling nilang kabuhi kung it's like a wheel. Though riding is sometimes ara ka sa babaw, kung kay sara ka man sa idalom, di ba? Subong niya, kung naga-experience is ikaw sang kapigaduhon, kapiuton, kinanglan, duga nga pagpaninguha kag kapisan. Amo lang ginang sekreto dira. 5, 14, 22, 42, kag 45, mga maswerte mga numero. Pearl is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign ni Taurus. Yes, sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa imo naman Taurus, maghahatag sang swerte. Maghatag sa imo sang swerte ang isa ka bagay. Ano na? Kung ikaw mangin malipayon karon nga adlaw. So, buot silingon, kung manayanaya, malipayon, mamaganing tanan, ti syempre, mahapos magpalapit ang swerte para sa inyo. Pero kung ikaw depressed, abi istoryahan ng tao nga may positive vibes ba na? Para malatnahan, ikaw 2, 10, 14, 23, kag 40 mga masuwati mga numero cream is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21, Gemini, kung ano mga mabatian mo nga mga wala pulos nga may istorya, but sila yung chismis na, basta wala pulos, diba? Hindi, pag sa pagka, manginit ka lang na, pawala ilang, kay ginagarit-garit lang kasi na, Di ko magpadala-dala ka, guba ang adlaw mo, diba? Gani pawala ilang ina, kag halong ka lang sa kaugalingon mo.
Okay. Chaminay mga masuwati mga numero 3, 5, 22, 28, kag 42. Your lucky color is orange. Batian ta, atong tag sa zodiac sign para man sa atong tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Di ba? Tawe, yes. Gani, sa ato naman dira mga kauturan, ato naman liver o kung nang aton atay nga kinahanglan proteksyonan taman, di ba? Ang aton liver kinahanglan adlaw-adlaw matinlo. Ha? Adlaw-adlaw kinahanglan ano pag Tita Wilma? Adlaw-adlaw matinlo kinahanglan ilikawan ginaton nga ina siya ang maghubag. So kinahanglan sang aton siniatay ang DTX 500, ha? Kinahanglan ugalion tagid ang pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kay nga, na, paamo ka na bala. Kinahanglan, tandaan lang natin ng DTX 500 capsule, ina siya may detoxifying compound man, kag magluwasin na, may ara man pangontra sa liver inflammation, kay nga may mga active ingredients kag phytochemicals ang DTX 500 capsule. Kinahanglan healthy na siya. Kinahanglan active ang aton atay sa adlaw-adlaw nga tanan. Di ta magpasugot kay kun mag-inflame na siya, maghubag na siya, dako nga problema, mahulog na siya sa cirrhosis of the liver. If not, siyempre, cirrhosis of the liver is cancer of the liver. Pasugot ka siyempre, Tita We, hindi. Ang DTX 500 capsule, pwede natin inamabakal sa nagkalain-lain man nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa Bacolod, pero pwede kita maka-order online kag pwede man nila ma-deliver mismo sa aton puluyan. Pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Los Tres. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, sa
Radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Madayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Madayon aksyon radyo, Orasyo Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod,
Igampo mo kami. Amen, Lord. Kag madamo gid nga salamat sa inyo mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati. Wala na si Tita Wilma sa panahon sa siningabahin, kita magpaalam sa inyo, pero antes man, ang aton Bible verse for today, halin sa John chapter 11 verse 25 and 26. It says, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. No one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? May namugid sa liwat sa nga salamat sa inyo tanan pasensya sa wala naton malabutan sa iton pagpangalagad sa sininga hapon. I can't say goodbye. Apay si Tito Wilma padayon gid nga magapasalamat sa inyo adlaw-adlaw nga tanan. Tubtob naman liwat was. Standby na sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.